desalination sang Metro Pacific Water magasugod sa masunod nga tuig. Samtang liwat kapag damo sang badyaw sa syudad sang Iloilo, naglabot na sa igtulapangod ni Mayor Jared Treñas. Nagalaom si Mayor Jared Treñas nga masugudan na ang desalination project sang Metro Pacific Water sa masunod nga tuig. Ginapananaw nga ini ang mangin sabat sa kakulangan sang supply, ilabi na sa Iloilo City. Amo na nga may istorya ng Metro Pacific, they will go on desalination starting next year. Ang desalination para nga makadugang sang water supply para sa city lang, no? Amo na magtanaw ka sa mga dalan sang syudad kadamo sa mga diggings kay gina-improve na ni Metro Pacific ang linya para nga kung magdugang ang ila water supply, then they will be able to provide additional water. Sa karon, padayon ang pagpanagtag kag pagdulong sang tubig, ilabi na sa barangay nga wala sang supply. Magluwas sa Iloilo City Government, nagadulong man ang mga water distributors. Ang Metro Pacific gadulong sang tubig sa pila ka barangay, naghatag sila sa mga static water tanks, no? Hasta to ang aton nga ihawan ginatagan nila to water tank. Kagadulong sila tubig. May isa pa di ka distributor ng tubig ang Balibagobla. Gatag ban sila tubig nga libre. Ito, may mga areas ginman nga kulang ang tubig. Ang desalination project sang Metro Pacific Water ang isa sa pinakadako nga investment sa syudad sa masunod nga tuig. Kaginalauman nga makabulig sa kakulang sang supply sa mga residente sa barangay. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nangin madinalago ng pag-rescue sang Iloilo City Government kaupod ang CSWDO sa mga badyaw nga yara sa dalan sang Damlaglang. Sila ang gipabalik sa Mindanao para hindi mabutang sa risgo bangon sang ila pagpangayo-ngayo sa mga public utility jeepneys. Apang nakalabot sa igtulopangod ni Mayor Jared Treñas ang liwat kapag balik sa mga ini, partikular sa Tough North area. Suno sa alkalde, bisan sa diin man nga lugar may mga nagaabot ng mga badyaw bangon sang pasulod nga Christmas season, apang iyagin patunaan kung kinahanglan ng mga ini liwat i-rescue. Kung halimbawa, Mayor, kung mabalik naman sila di, Pabalik ko naman. isulder tagyapon ang ato Oo. pamasahe. Wala ito maobra mo na lang na. Balaan nyo, kakanto ka mo sa Manila. Sinilang. Damo naman ito badyaw sa buong. Daw sa Chimpo na, iti Paskwa. Ibila. Sige lang ipabalikon. So, Tough North naman, no? Nahangpan ni Mayor Treñas ang risgo sang pagsaka panaog sa mga ini sa mga PUJ. Gani iya ipasikyar ang Tough North area para makaobra sang intervention. Ang dira sa kilid sang YMCA, may daan nga building nga may natapos. Tido may ara man nada, tido gin palakat man to sila. Pero may ara naman gali nga nagbalik to sa Tough North, ipacheck ko. Bagluwas ng gintipon, ginapakaon ka ginatipan sang Iloilo City Government ang mga na-rescue nga badyaw antes pa man ginapasakay sa barko pabalik sa Mindanao. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.